Units. Attention, all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis yung iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Ikalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate drugs. Salawat mayong gabi, kamusta naman mga palangga naman Palamati region-wide, mga palangga kita sa nabilin isa ka oras, 14 minutos karon nga adlaw, Huwebes, Mother's Day. Because today is Payday. Petsa 30, katapusan nga petsa, katapusan nga adlaw, sa bulan sang June, buwas pagbugtaw naton, magasangko na kita sa bag-o nga bulan, ang bulan sang July. Huwebes naman nato sila kapag pangalagan sa kinanda, liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton news team, ato sila nga mga correspondent. Sa pagdulo naman sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, letter entry, record of events, opisyal nga nabalhag sa police blotter entry sa aton sila kapolisan sa Central, Southern kag Northern Negros, dala na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Of course, ang aton sinima takadurungan oras sa kagabihon, ang aton sila nga Patrol 2, Crosswell Patrol, kay na panagalambiyong sa pilakabahin sa aton probinsya, Dakbanwa sa Bacolod, liwat naman aton nga bantayan, liwat naman aton nga himulsuhan, amat-amat naman nga pagdalom sa kagabihon, wide naman ginapangayo anano pa nga mga eventualities. From where the action is, sa Huwebes nato sila nga pagpangalagad, mangin kabuylog nato ng puwersa, Action Zel Minardo. Back to back sa aton nga piloto, Action Ninyo Bugina. Ang ato mga pagbantay sa mga updates sa balita nasyonal, international, just in report, breaking news, flash report, news center, pang Huwebes ng edisyon sa aton palatuntunan. Mangin kabuylog balato ng puwersa ni Action Dale Salazar. Pag-up na magkita sa katong sining mga technical partner diri sa studio ay master control sa technical side, ang puwersa ni broadcast engineer Oliver Pason. Back up diri sa itong nga IT expert, Sir Elray Dotilios.
Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Tarok, Syudad Sangpago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Bernie Villacanas, ang Batang Suay, sa kiranda ng inyo sinialaga. Ang inyo sining anchorman sa Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Off din rin ako sa Labilin, isa ka oras, 12 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Sa ato sila nga mga kaaksyon, sa ato nga mga tagparamati, sa ato nga mga viewers nga nagalantaw, sa ato sila nga Facebook Live, pagi sa ato sila nga live streaming, ang ato ng permi ginayo sa inyo, sulit-suliton ta, palihog lang i-like nyo gid, kag palihog i-share nyo gid, para everybody happy! Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Sa mga nakataya sa STL, dugay-dugay i-recap ta ang tatlo ka resulta sang draw. Sa mga nakataya naman sa Lotto, lawagon taman ang resulta sang 649 kag 642. Basi isa kamo sa mga daog, kag basi magabag-o ang inyo kabuhi. Kung makuha ninyo ang daragko nga jackpot prize sa Lotto. Wala sang imposible kung nagataya ka lang. Ang swerte kung kaysa kuno sang tawo, hindi mo gid mapaktan mo. Who knows, basi ikaw isa sa mangin milyonaryo. Daw kaya sa Lotto, matik dayon niya, milyonaryo ka mo. Hindi ka mag-milyonaryo nga tag 15-18 milyones ang jackpot prize. Ang 652 gani tag 200 plus million mo ang jackpot prize. Hindi ko na ikaw makadaog sinasos pura sulay pura gaba pura isog pura hiwit. Amot ko makilala mo bang kaulingon mo? Amot ko makilala mo pa ang tupad balay mo kung amo nakadako nga jackpot prize sa Lotto ang madaog mo, no? Ay, hindi ka kapakot sa swerte. May mga utod kita yung buinas sa panahor pero malas sa amor. No? Kaya legal niya, hindi niya illegal. STL legal, Lotto legal. At least may kasiguruhan ang imo taya. Tawag lang nga pasimpalad, basi pa man lang. Sa basi-basi, basi makasibit blakag mangin milyonaryo, sus sino ang makapakot sang imo swerte. Para nga magmilyonaryo, talya ka sa Lotto. Kay inaya, sigurado. Una sa tamang balita. Una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Kay na pagpatak alas 12 sa ugto, nagpungko na ang bag-o or if not ang mga nagdaraog nga mga opisyales sa natapos nga local kag national election. Nagpungko na sila sa ila sini tagsa ka mga pwesto. Isa sa mga gitagaan kaina sang pagtamod amo ang coverage sa Aksyon Radio, ang pagpungko sang bag-o nga presidente. Ika-17 nga presidente sang pungsod Pilipinas, Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ika-17 ni siya nga presidente nga nagpungko sa pungsod sang Pilipinas. Ito ang tanan kaina nga balita nagsentro sa iya sining inaugural ceremony
dito sa Metro Manila. Kadungan sa pagpungko niya ang pagpasumpa man sang bag-o ginpili niya nga mga cabinet members nga maga-supervise sang nagkalain-lain nga mga departamento sa aton gobyerno. Sa pagpungko ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr., kadako sang atubangon yang responsibilidad, kadako sang iya alabagahon, kadako sang iya alatubangon nga mga problema. Damo gid problema nga atubangon gid si Presidente Bongbong Marcos sa pagpungko niya. Nevertheless, iya sila nga speech kay na, daw halos na hibaluan naman, kag nabatian naman sang aton pumuluyo, updan lang. Ang importante da, kooperasyon. Updan talang ang mga programa sa aton nga gobyerno, kay kabalo kita ti hindi man malipod kay Presidente Bongbong Marcos. Ang problema gid sang ekonomiya nga ginatubang number 1 sang pungsod sang Pilipinas. Sabay pa nga sa mat-amat mapabangon niya ang aton nga ekonomiya. As far as utang is concerned, ang pungsod sang Pilipinas may utang na subong pila 12 trilyones. Hindi kay bilyones kundi trilyones ang utang sang pungsod Pilipinas. Kaya ang una gidra nga atubangon kag hopefully masolusyonan ang pagsaka sang mga nagapanguna nga petroleum products. Hopefully nga may ari diri nga win-win solusyon ang gobyerno ta. Kung hindi gid man mapauntat, mapahagan-hagan ta lang ang pagsaka sang nagapanguna nga mga petroleum products. Kay kada semana pagabot sang Martes, gasaka ang hilanat sang sinakaay ka gasolina kag krudo, dala ang kerosene, pati LPG. Maganda ka sa LPG ho. Buwas, July 1, daw may pagnubo sang LPG siya. Pero ang mga petroleum products, kerosene, krudo, gasolina, abawa. Gasaka lang nagasaka ang hilanat. Mo ginang numero 1 gid nga solusyonan sa gobyerno ta paano ini mapahagan-hagan kay sigurado kuya hindi tanan ni mapauntat ang sinakaay sa nagapanguna nga petroleum products. So dapat ang atong gobyerno win-win solution himuan niya sa pamagi nga mapaganhagan ang wala untat nga sinakaay sa mga nagapanguna nga petroleum products. Ano pa? Ang pag-atubang sang pandemic na problema man sang Marcos administration. Ang posible kakulang sang supply sa pagkaon. Kung gani ang rason kung nga ang no less than the President Bongbong Marcos ginuyata niya ang Departamento sang Agrikultura. Kati siya mismo bisan presidente na siya kang may kwarta siya, gabatsyag man na siya sa ginabatsyag sa mga pigado. Ang wala trabaho. Subong sa Pilipinas, damo-damo gid wala trabaho. Kung may trabaho, dapat medyo i-elevate taman, pasakasakaon taman ang sweldo sang tao. Kay sa tutuod lang ang tao, kung ikaw negosyante, ang tao amo ang nagabuhi sa negosyo mo. Naya prangkahan na yung istorya.
kung ikaw negosyante, ang nagapatinad ka nagapasaka sa imo nga negosyo, tawo. Kung ikaw man lang guro isa, why man nagro miura ang imo negosyo? So tawo ang nagapaayo kag nagapaangat sang negosyo, sang negosyante. That's why ang negosyante, kamo nga negosyante, kita nga mga negosyante, mo kita dapat ipasakaan taman sweldo ang tawo. Because without tawo, minano makasugid nga damo ka kwarta, negosyante ka, kunway ka tawo, timano ka, papamusi-musi ka sa kalimutaw mo. Mo nagani sa mga negosyante, bala nga nagapamati karon nga gabi. Dapat ang mga tao nga nagatrabaho sa inyo, palanggaon nyo, saguro nyo sa gusto, tagaan nyo benepisyo, kumplituhon nyo ang ilang benepisyo, sakaan yung sweldo. Kaya sila na mismo nga tao, ang tanan nga benepisyo ginhatag mo sa ila, para na naya sa ila, kung magtinunto pasla. Mauya, man na sila guro magtinunto kag abusar sa ila nga obra. Kung ang tanan nga benepisyo, kumplito sa tao. Kung sinakaay sweldo, kung may order ang gobyerno, pasakaan taman. Sino pa na tao magreklamo man? I mean, may nagurus ang tao nga tinunto pa sa trabaho ya. Ako ikapatikos na. Palanggaan nyo ba lang tao nyo? Kaya ang tao mo na nagabuhi sa negosyo nyo. May iba niya nga mga negosyante, hindi kay tanan ha. May iba niya nga negosyante nga piguton. Do halos magastos ang kwarta ya sa tao ya. Do halos mapasaka sweldo sa tao ya. Kaya ang iya ginatanaw, ang kagulingon nyo lang. Why siya pakialam sa tao ya da? Which is wrong ina. Kaya nga ako may katao, ano mang imong negosyo? Alam mo na nga ikaw liyang mapanakat siya na da. Makasarang ka, yes. Di ka magbaligya ka magkarga da, ikaw mabaligya, ikaw makarga. Di mo na guro pwede. Sa muna sa mga negosyante ta, nga nagapamati, dapat ya ang inyo palanggaon, kumo ka mo negosyante, ang taon nyo, amo na palanggaon nyo. Kaya ang taon, amo na ang nagabuhi, kag nagapaayo, nagapasaka sang inyo negosyo. Ibang ko yung kilala, yung daw halo siya sikasikaon ang tao ya. Daw halo siya pasakaan ang sweldo sang tao ya. Daw halo siya pangayoon ang sweldo sang tao ya. Hindi pa kahatag sang kumplito nga benepisyo. SSS, PhilHealth, ano pa? Amo ng mga basic ang kinanglanon sang mga trabahante ang ila benepisyo. Komplituhan na bala ang benepisyo sa tao mo. Kung may increase sa sweldo, sakai ang sweldo sa tao nyo, mahuya na sila magtinuntos trabaho nila. May ara pagimang guro nga at ina guro ya paturutunto na lang na yan. Pero ihatag ba lang taray nga benepisyo sa tao nga nag-obra, sakai sweldo kung may ara order ang gobyerno, ihatag ang tarang nga benepisyo. PhilHealth man na, iyada nga SSS, kag ano pa da nga benepisyo, ihatag pala sa tao, kay sigurado kuya, ang tao hindi na magtirunto sila trabaho, kag sila mismo, nga tao mo, amo payagani ang mahatag proteksyon sa negosyo mo. Ibang usa nga mga tao dahil di makitanan, may matagyapo ka generalize, may ibang nga nagaobra nga kung isa, gapalapaw man. Kaya nga, ating sweldo, hindi husto nga ginhatag sa gobyerno. Amo na rason kung nga ang trabahante mismo nagatinunto sa obraya, kaya nga ang benepisyo kulang. Ang sweldo do halos sa pangayoon sang iyaamo. Kaya mo na kung kaisa, nga hindi balikawan, may mga trabahante kung kaisa, nga nagapalapaw sa kung ano mga negosyo sang iya boss. Kaya nga, kaya mo na ang sweldo gamay, sinakaay ni makasaka. Remittance sang SSS, PhilHealth sa tao yung nga dugan nag-obra, tinuig na, ibang dekada na.
Di pakatag benepisyo sa tao. Amo na kung kaisa nga ang tao ang nagaobra sa amo nagahimo tinunto. To the extent nga magpalapaw na siya kung ano lang pwede mapalapaw basta makwartahan niya lang. Kaya nga ati kulang sa benepisyo, gamay pang sweldo. Pamo na siling ko bala liwaton ko. Tagaay nyo bala sang minimum. Kung may order ang gobyerno nga sakaan ang sweldo sang tao, sakain nyo. Ihatag ang tarang nga benepisyo sang tao. Siguro sila mismo maghahalong sang obra nila. Kag siguro mahuya sila nga magtinunto sa obra nila. Kaya nga ikaw nga mo, pwede ka nakabalik sila nga ba, nanong na ka mo. Ang tanang nga benepisyo, ginatag ko na sa inyo. Sa momentum sa sweldo, kung nag-order ang gobyerno nga sakaan ka mo sweldo, ginasakaan ko man. Karon gahampang ka mo pa tinunto. Hindi mahuya sila. Muna bla. Kaya mo ning mga problema nga tubangon sang Marcos administration. Pati siya na siling tana, hindi na tanan mahapan. Ang matamato nyo lang na. Ang matamato na sang Marcos administration. Kaya mo ito lang sa speech man ni Bongbong Marcos, si Presidente. Pati sigurado, dako ni nga tubangon ko. I-provide tamay mo panghangkat para sa administrasyon. Kung hindi igid man tanan totally masatisfy ang Pilipino sa problema sa bunga ginatubang ta. Kapag sa pagpungko ni Bongbong Marcos bilang presidente, mapahagan-hagan niya ang mga problema. Ano na Kamo sa problema nga artabangon sa gobyerno ta. Kamo na nga siya mismo gahambal man si presidente Bongbong Marcos. At dako nga challenge para sa iya. Ang pagpungko niya bilang bag-o nga administrasyon bilang presidente sang pungsod sa Pilipinas. Again, kita yung nga Pilipino muna permigi na sulit-sulit naman hambal hindi na tayo magsalita sa gobyerno. Kaya nga, ate mo sa bungo, damo problema nga ginatubang gobyerno ta. Di kita nga tawo, kita nga pumuluyo, hindi tayo magsalig sa gobyerno. Maning kasog man ta, maning nguha man ta, kung paano ta makakaon sang intsakto 3 ka beses sa kadlaw. Mo na nga to dapat nga dumdumon, takos nga dumdumon. Makita yung nga pumuluyo, ordinaryo nga tao, maninguha lang ta sa legal nga pamagi. Hindi kasi illegal Iba na kung madakpam na gabliga sa buho, sa sir, biga ko sa buho kay pigado, hindi tunto. Nan, muna maninguha taya na pumuluyo. Maninguha kita sa aton kagalingon. Hindi tayo magsalik sa gobyerno. Kung gusto ko magutom ta dahil tayo baso sa gobyerno, ay imo niya responsibilidad. Anong imuon mo para hindi ka magutom? Kung paano mo papakaon ang pamilya mo sa legal nga pamagi, papakaon mo sa 3 ka beses sa isa kadlaw. Mataran subong ka panghakroy, mo pa rin subong nga nagasulod ta sa bulan sa Tikiriwi was July, deso nga bulan Agosto, mo nang gusto sa amo ng bulan sa nga Agosto nga ginasilin nila nga Tikiriwi. Gabatsa gani ang may kwarta, kita pa nga pigado. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Ang inyong mga greetings sa ato sila nga Facebook Live via streaming. Nagaalta na karon chimpo kag ligwa ang inyong nga mga panamyawa. Sa aton nga mga greetings sa Facebook ta, hindi nyo giman pa damo-damo agid ay jutay-jutayan nyo lang nga parang tanan mabasa ta muna nang ayot na sa aton nga mga tagpalamati sa mga listeners naton, sa mga nagalantaw sa aton sa nga Facebook Live. Amo na nang ayot ko sa inyo i-like nyo lang kag i-share kag palihog kung mapag-greet man kamo gamay-gamaya lang. Iba na bitang isa kanya kabaryo mong Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo!
Ayos! Aksyon Radyo Philippines Standard Time alas 10. Utso na. Antes na sa mga ason-ason nga report, gika sa to sila nga mga patrol unit reporters outside Metro Bacolod. Unahon ta na report sa katon sila nga patrol 2. Kamustahon ta paglibot-libot ni Aksyon Zel Minardo sa pila ka bahin sa atong probinsya, Dakban, Wasang Bacolod. Bot ko nagyan kay na ni Aksyon Zel ang nabuslot nga linya ka prime water. Katubod lang katubod. Na igo kuno ka hammer jack. Na blang nagapamuho sa dalan ta. Na igo ya guro nabuslot. Oh. Busawak tubi eh. Sigurado ko mabatsagan to sa iban nga nakaatas sa sinang linya. Do kanini sa tubig nila may kamakbulog li na buslot ay nyo dra nga linya ka tubig. Oh. Yari si Action Zel Minardo. Observation report sa patrol. Action Zel, may gabi, please come in. Action Eric, good evening. Panyapo yes, na. Sorry kita sa may dalan, Lakson, ha? Kapanyapo na. Oo. Ate, very good. Tatlo na. Ha? Third crop na. Ikatatlo lang ang panyapon? Oo, Ang wala na tayo nagay kapat na gani. Ang iba niya, 3 ka beses sa isa kadlaw. Sa isa kadlaw. Ang imo ya, 3 ya ka hugnat sa panyapon. Isa kadlaw na. Oy, kay ang bala ni Action Art maputos ko permis ang sandaan ka kanon. Kinasandag ako na permis nga put kaya ko sang kanon kay sandaan. Kasi sige dalaga sa patro, sige timo mo. Oo, para iwas gutom ko, no? Kung may mga nagsobra nga balita para iwas gutom. Gani, may kagati si diri sa Aksyon Radyo, way gutom eh. Oo, gani. Kaya libre panyaga. Napamahaw, panyaga, panyapon. Oo, grabe. Danang cook pa danay namin palutoon. Alaban. Si Mamang Jom. Ha, hello na ka Mamang Jom. Musta ang Oo, Bacolod, Aksyon Sel? Musta libot-libot mo? Oo, tika ginang ikatuan dito bala Action Eric sa may Lupis na dapet. Wala pa gito na talupanglan. Pero tingin panawagan. Samanto sa Basiwa, no? Nga Chikeron to nila. Kahit ito ginadutang jackhammer. Ni balanga pang bubuho. Sini sa may dalan. Gani? Amo to nga nahambagi na sa mga residente. Kag tinanugunan. Gid sila sa tubig. Ini ginabayran. Gid nila Action Eric. Correct. No, so, oo, kahit kagina daw, isa nakadram sa pagtanong ako. Grabe na ang ganaw-dana mo. Pag nabay mo ito Action Eric, hindi pa ginamot to kadamo ang tubig. Oo, isang pagkato, tira mo, nagadaraw-dana. No, daw, lapit na guro sa tunga-tunga, sinisa nga tuhod. Sus. Ang kadamuon nga nag-aawas, nag-ilig siniya sa tubo. No, nga linyada sa nga basiwa nga tubig dito sa may Lupesay na. Sila sa Bacolod, sa atubang mismo sa nga fire station, no? Ako substation, sinisa nga BSP. No, oo, subong nga Action Eric, dira nag-aagi kita sa may barangay 32-28 sa may dalan action man, na normal naman ang lakas sinisa nga trapiko. Kagadri naman kita ya pakadto sa may din nga barangay pakadto na kita sa may dalan anihis man Action Eric, no, para chikeron diri ang lakat man sa nga trapiko. So far so diri sa area sa nga syudad sa Bacolod normal naman luwas na lang dira sa may dalan circumferential. Kaya biska na gabi ni Action Eric medyo masako kung makanikanay gid man dira ya ang lakas ng trapiko. Kaya nga ton subong nga tiyempo man diri sa may syudad sa Bacolod no medyo magalangan umon sa gihapon kay kalaka-laka ngit sa nga bituon natin makitaan kada temperatura kapa ang gid mayo lang kay ang kuswendo number 1 pa lang ang aircon pero ginakorog na kada eh. Gani man. Ang bagyo nga si Kaloy, nagwa na pero may nagapasunod mga si Bagyo Duming. Oo, priyon, nagoni goray. Magoni na si Papang priyon de. Mo? Yun patog nawa, nagid ko daya sa may sa may cruisuin. Pero so far Action Eric, no, wala man gid sa mga dalagkuan ng itabon diri sa may syudad sa Bacolod. Kaga dito sa may NGC, no, padayon sa gihapon ng ilang preparasyon para sa inaugurasyon. But, kag inigali Action Eric na notaro ko, dira sa may katedral, ayun ang mga baligyaan, bala, nagkamatamat na sila pagmimo. Siguro na din nila buwas. May mga pipila na lang nga nagaradlad sila sa ilang mga baligyada, pero ang damo na ang nagmimo sila nagpapasa sa ilang mga
tulda-tulda kag ila sila nga mga trapal dara actionary. Tapos naguro ila kontrata da. Oo, may posibilidad actionary kay ila sa pagpamangkot naman dito daw wala day nila buwas. So, Okay. ang iban sinima gapaghimos na amatama sa siniya actionary, no? Kagati medyo mawana-wana dira. Sa actionary no nga dugay-dugayan man daw sila ti nakabulig man ang syudad sila sila nga palangitan-an kay kabudlay gid subong mangita kwarta ilabi na gid nga pandemya. Yes. Ang ibadan sini sa aton niya wala sang obra no kagagapangita gid sang paagi kung paano man makakaon sa nga 3 ka beses sa isa ka actionary ko diri sa mga Golden Field bala ka damo gid na di sila sa gihapon. Inakikot na din sila sang mga kabalo na tanan. Ang mga kwanda, mga GRO. Oo, Damo ginasaway GRO na da? din sila sa police station 8, katulad na din sila sa Wayon, pero gabalik-balik sila gyapon. Mga kwan ina, mga damsa ina kag Diyosa. Oo. Oh, damsa. Yan, marami yan na. Oh, damsa, Diyosa, Wasa na. Amo na Pero sila. kasihan ko na ni nga term, actionary ka. Ah? Pero kasihan ko na ni nga term. Oo, dugay na mga team di sa action radyo bago ka lang bago ka lang kabaloy ha. Oo, damsa, Diyosa, Wasa na. Oo. Amo na nga mga kategorya na sila. Amo na sila mga kategorya sa Golden Field. Oo, diri sa may Golden Field gani, may ari diri sa paka-elimina nung nga bukas. Adamo pag gani actionary kay may mga banda-banda na diri nga Oo. nga areas no. O kaluyan man kay ti naka sila na naka open na Gani. kay ti nakaganar-ganar man ang actionary. Ang baniran sila daga abri na subong no? Actionary. Ang baniran sa Golden Field abri na subong. Hindi ko na bala katultol. Ara ang Ang baniran sa ano na bung dahaw. bunggo among gila na dang banirans kung magsulod ka kung di ka magi sa likod BCPO. Ilimnan man actionary. Oo, ilim na da Banirans, actually, bar na yun, sa ilan? bar na sa da bar. Abri na. Tupad sa tupad sang kondutel bla. Oo. Namo na ang banirans. Okay, abri na gid ang kalabanan actionary ng mga ilimnan dira. Gani. No, Oo. oo, diri sa may Golden Field area ayun. Ang sa likod, Okay, ang sa may kilid sang tubangan ka BCPO, dabla sa may kilid sang Luxor Hotel da blang, ila daw mo no market da bla, open naman na da, di ba? So, open na dahil sa actionary. Na. Dami mga kalandaan, manada mo. Gani ilimnan. Subong, oo, open na gid. Ang kada, sa ibaw, lapit na lang ang mandernes na bas ng daan. Gani. Maniya nga adlaw, wibes, no, madamo-damo gid sa mga kauturan nato nga naga-night out na, no? May mga night ya. Nga ang ila sini nga oras sa pagdubra is banking time, no? Alas 8 alas 5, maka night out gid sila ya. Gani. Action Eric, pero ang party starts at 11 PM. Kuno mo. Ang ano party? Ang party will start 11 PM. Oo. Starts at 11 PM pa kuno ang party at sa mga sa mga diskuhan na bala. Correct. Oo. Aga diri sa Action Eric no sa may dalan sa mga Araneta sa may barangay Singkang, yung checker ta ng mga ginaligarag de boy manibul Action Eric sa nga police station 8 ng ginasaway man nila perme kay Ara, di daw perme sumasabad na na. ng ready grasyal yan may kirungay. Gani. Yan may nabungguan man nga bata. Correct. So, subong nga mayo Action Eric kay daw wala naman di sila nakita namon sa Very may good. areas pero basta talaga pula panago man ako hindi man gid sila kisama nun mo kay kung may pulis Oh. ginalipot-lipot naman nila pero Gani. kanina subong kay kay kapila na sila sa wayon nga hindi na sila magasige tambay kay tigis aga kapahama kay gid sila no biskan nakakapulisan kung kanisa so dapat ang mga ginikanan sila kay hindi man matawag nga homeless actionary kay may mga ginikanan diri sila sa maya magsungay kalabanan gid kada sa maya barangay Singkang ni ang mga residente sinisa nga mga kabataan so mayo man kay malaka na lang din sila makita kung adlaw ara sila pero kung sini nga gabi actionary daw hindi naman gid makita nila sini nga presensya kaya subong man subong actionary na ang mga gasolinahan gina-checker man naton no ti ang nagapabilin ng siniya ang presyo sa nga diesel mga yara sa 89 kag ang gasolina yara sa 81 tugto ba 83 man ang Action Eric kay hulat-hulaton tama niya ang pagpasaka sa nga plete no sa may July 1 tay medyo matakit man yang announcement no pero magdangat na sa 11 tugto ba 12 pesos Action Eric na pero hindi man sila kung magpamilit ang sa bahin na diriya sa nga undok no sa lugar sa Secretary General sa undok kay Sir Diego Malacad hindi man sila magpamilit sa pumuluyo nga magabayad gid sa nga ginapatuman
man gid ang presyo ng gatong. Pero ti bato lang gyapon. Saan sila pasaka? Wala na sa mahimo. Saan sila pasaka? July 1 ang implementation gid actionary. Buwas? National. Buwas? July 1 na buwas, yes. Oo. Tidiri sa aton? Tidiri sa aton? July 1 na. Buwas July 1 na, tapusan sa mga pizza? Ay, sabi ko may 31 ta. Away na. So, buwas mapasaka man ang undok? Hindi man sila magpamilit, pero kay amo na ang naproban sa LTFRB actionary, no, sa national, nga mapasaka sini ang mga PUJ sa nga plete. Pero di sa aton sa may nagrusok rin talong sa may syudad sa Bacolod, nga kung nga magplete sila pulot, iba po nun may sa mga jeepney driver hindi man gid sila magsiling nga pilit nga unse gid ang ibayad sini sa nga mga kauturan natin nga commute, no? Kaso sila sini nga mga kalatuan niya action ere. Although nga may order na, pero ti kinahanglan pagyapon na dang taripa. Oo, kung may Para bala nga ebidensya, bala nga ti ara may order ng LTFRB o ti ari nga amon taripa. Kung may taripa naman sila ni tapik na sa likod, sila kanila gurong tao, hindi naman naguna mag-ayo guro correct actionary kag ti maintindihan man dapat sa kauturan naton. Oo, No kay ti pareho naman tadi ka kabuhi sa kalibutan kag may Oo. panginahanglanon nga. Correct. Oo, kung mag-11 pesos ti piso nga saka medyo notod si action na Zel Minardo. Amo na, ti wala man lang pilitay si ni Mr. Jigo Manakab kung magsukot ang kung magbayad sila 11, ti salamat. Kung magbayad sila pulo lang gyapon, ti salamat lang no? Pero ti kita nga mga pasahero man medyo gamay mga pasunaid dagiti ti kabalo matan tanan saka man ti simpre ang pliti sa di pasahero pasakaan taman action Zel. Oo, correct na action na Eric, no? So, dapat, lang, give and take lang, kami sindihan na, hindi rin action Eric, no? Correct. Kaya, ang sabahin sa ato, nga mga jeepney driver, nagabakal man sila sa nga krudo, kung nagasolina para itugong, kita gasakay man ta kinanglan, sa man sila mag-plete action Eric. Sige. Oo. Yes, so for action Eric, no? So, kinanglan, nga sa mga nagabiyahin man, subang sa aton nga mga kauturan, na maghahalong yun sila motorsiklo man o na private and public vehicle. Observation report nagikan sa patrol ini si Action Zil Minardo. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Ayo, sa Bagit Patrol 2, there you have it, live report Action Zel Minardo, sitwasyon sa Metro Bacolod. Balikan na lang karon sa Action Zel sa final report niya. Balik kapag pangalaga diri sa inyo, palatuntunan. Ante sa mga report gikan sa ato sa mga correspondent. Una nga batch sa ato sa mga greetings. Happy listening dira kag halo lang kay Kuya Ed Lumugdang kag Ate Karen tahang langit dira sa siyudad sang Sipalay. Baw kapabulubog naw kamuda. Kuya Ed Lumugdang dira ka kay Ate Karen tahang langit dira sa siyudad sang Sipalay. Mr. and Mrs. Pablito Benedicto and family sa barangay Minas Sipalay City. Mayo lang nga pagpaurok-urok amo man kay Sir Mon Lopez. Sila niya present na. Ay, puerti. Salamat gid kay Sir Mon Lopez nga padayon man nga nagapaurok-urok sa Action Night Patrol program. Kay Diwatawand, may gabi dila kay Diwatawand sa Manbil Real sa Division sa barangay Pahanokoy. Kativer, may gabi kay Toto J. Piahina, may lang nga pagpaurok-urok. Martin Alilingda, may gabi kay Lito Maconocido Valmoria, watching dira sa Paglaong Village sa barangay Mansilingan. May lang dira nga pagpaurok-urok. Ibon Butser sang Germany, mayang gabi igid ginatamyo lang pamilya dira sa Banwa sa Morsya. Si Luby kag si Roby de la Luna sa barangay 30, pa-check attendance lang. Uy, kay Madam Gloria Dislati Sombito, mayang gabi igid. Kay Mrs. Gloria Dislati Sombito dira sa Balnuasang Valladolid. Sa mga Sombito kag Dislati pamilya dira sa Valladolid, may lang pagpaurok-urok kaya binagid kay Madam Gloria Dislati Sombito. Kay Mr. and Mrs. Gerans Barela sang Villa Angela, pa-check attendance lang.
Dara sa may Camp Sitio Maya, Barangay Araala, Carlota City. Ginatamyalan dira si Anan kag si Alex. Aling kay Jonilo Emilinan Gonzales. Dara sa Hermelinda Homes, Barangay Mansilingan. Sammy Roger Awing and family, happy listening. Tamya ko dara sa happy birthday sa utod ko nga si Roxanne. Tamya ko lang da sang Amisola family sang Barangay Kalumangan, Bago City. Rin kay Famela Haroville Amisola. Sa kay Rochelle Polhenso Susana, ang gabigid, kapaurok-urok si Rochelle Polhenso Susana. Lodi Bico Peralta, good evening. Sa kay Migota Reynaldo Podiroso and family, happy listening. Dami ako dira pamilya Galit sang Porok Prutas, Barangay Mandalagan. Alin kay Ricky Soriano, Alin Marlinko, may lang pagpaurok-urok. Sa kay Jillianis Barge, pa-check attendance man. Sa Riyadh, Saudi Arabia, sa ton nagalantaw si Bibing Balasabas. Sa kay Honorato Nunoy Paglumutan and family, happy listening. Kay Madam Oyen Colmenares, kay Ching Montesda sa Irigasyon Talok, Bago City. Tamya lang si Papaya Agapito Montes. Uy, sa kay Police Major Wilfredo Binoman Jr., ang mapisan nga pedera sa Banwasang Valladolid. Sa mga polisan nila sa Valladolid PNP, ha, may lang nila kapagpaurok-urok kag mayo lang nga pamati. Si Erlinda Perez Carmela Lakbani sang Purok Taytay, Barangay Mabini, Valladolid. Kinatamyogi kamo ni Vergara Hieronimo sang Valladolid. Kay Marilo Trabilla Catinoida, may lang pagpaurok-urok. Pamilya Pilyado Iliken Cabrales, Mapalim dira sa La Carlota City. Kay Tita Muning Pilyado kay Tita Diday Cabrales. Kinatamyo kamo ni Dondon Pilyado Ilikin. Sa kay Sherwin Hugos, napamatigid si Morina Esconde sa Russia, sang Barangay Sibukawan, Banwa sa Isabela. Kapamati man ang taga-barangay Tangobo, si Karen Miraflor and family. Tamya ko lang bata ko nga si Bench Ilikin. Halin kay Dondon Pilyado Ilikin. Uy, kay Romulo Mulong Batang. Nagabidara sa kay Manong Romulo Mulo Batang sang Barangay Comaliskis, Banwa sang Don Salvador Benedicto. Driver ni Kapitan Bibing Noblina. Kay ginamos. Halong igid ang kapayas ni Action Eric Macbanwa. So tel gini sinong Mulo Batang mo niya ginatipan kag palangga gito ni ginamos ang imo gin-request nga kapayas para lutuon. Ay, birthday. Happy na sinista lang ang taga-barangay 7, ha? Especially dira sa mga taga-Purok Tangkong. Repolyo family, happy listening. Halin kay Josepina Loxin Hinirato. Ay, birthday. Emilia Hipunia, may gabi. Sa kay Rosalio de los Reyes. Ara sa ginatamyawi lang si Kilantang Hoxon Gonzales family. From Progreso Binalbagan, Rosaleo de los Reyes. Kapamati man sa San Juan Street, si Justin Tabilona. O isa kay Sir Bobby Munoz. Sir Bobby Munoz, may gabi lang, ha. Kag may nandala nga pagpaurok-urok kay Sir Bobby Munoz. Inday Blasa, may gabi. Sa kay Neighbor G, kay Tatay Istoy Quirido, sa Estefanaya, ginatamya kamo ni Herna Rose Quirido. Happy listening, watching, hoping for a change in Bacolod, especially, anong supo niya, especially in Ruhay, drugs, traffic, management, etc. Let us make Bacolod a safe place to live in. Bro Kano from Barangay Estefanaya. Ayos, Kano Oreta, may gabigid. Jocelyn, kag sa kay Harry Quinosa Hamelo,
sa mga aning boy sa barangay Panokoy gapaurok-urokid pamati. Ang iban, karon naman kay ari na si Aksyon Rason Pateño. Unang nga report gikan sa to correspondent, mga aksyon balita gikan sa First District. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Ari si Aksyon Rason Pateño, line number 2 sa report. Son, may gabi, please come in. Yes, aksyon Eric, may gabi kag sa aton sini nga mga kaaksyon na mayad nga gabi kaninyo tanan diha. Musta ang panahon da? Medyo okay ang panahon, medyo matawhay kag daw ano ka? Damano ka? Daw ano ganina? Daw mabungol ka sa kalinong. Ay, gali ka? Oo, kay ti tapos ng pista mo. Tapos na pista. Damamanibago ka sang kalinong. Amo gani, daw mabungol ka. Oo. Hindi kayo mabungol ka sang kalinong. Namaguhan ka sang kalinong kay bago lang tapos pista. Why nagahod? Oo, manda yan oh. Why nagahod? Why nagahod sa palibot mo? So, Oh. matingala ka nga wala na gid sang nagakulo-kumpas kag sige dalagan sa salakyan bas dalan. Gani. Oo. Well, anyway, medyo masubo-subo ni karon nga gabi aksyon Eric ang aton sini madala nga balita kay mante unaon nato ni ang sa syudad sang San Carlos nga ti isa ka 46 sa 45 anyo so matapos nga gintingwaan nga i-revive pakuntani sang Bureau of Fire. Oo. Ining si Crisanto Caballero ang pumuloy sang Iligan Street sa may barangay 6 sa syudad sang San Carlos na nakurentihan hulog ini sa sagdanan akmuli. Uy. Kay may ginaobra ni siya nga sa piyak sang balay wala yan na talupang dan nga may open wire bla natandog niya ginhaboy sa sang kurente ti pagtupa sa dalom gintinguan pa sa aton sini nga mga abyan sa Bureau of Fire kaso lang kay ti wala na gid kag gindalay ni siya sa may San Carlos City Hospital gindeklarar nga dead on arrival. Kaluoy man aksyon Eric are paged balita patay man ang 16 anyos bilang babaye kaluoy man kenti nagagabi na mista pa ni. Oo. Dire sa may Banwa sang Calatrava nagpa-picture pa sa mga Miss Calatrava. Te. Sus pagkagay mo na sa puwan na lang sa punuan Jimelina kakabit. Uy, naghikog? Naghikog aksyon ni Rek. Nga anong rason? Ang rason i-play ko na lang kay para nga masaysay sa aton sini investigador. Basi gusto ito mag-intra sa Wikipedia, wala sigin pa intra, hindi man? Hindi man kay ang natabo sini kay ginkigan blas ang iyang nanay kay iyang alleged boyfriend dito nagtulog sila balay. Nangaki ang nanay kay ang nobyo dito nagtulog sa balay nila. Kagti tapos may nagikugid siya nagikugid siya? Ambot gani kung anong pinangambal ni nanay Aba siguro ti nakababati masiguro manamit-namit guro nga istorya kay nanay Amo gani man po sobra-sobra naman na 16-year-old pa naman. Uy 15 anyos? 16. Ay minor di edad pa nagli. Amo gani. Munang budlay lang ko sa blang pasi first love ya patublaw. Amo gani namista pa di gabi. Amo nang budlay kung kisa sa mga kuan. Siguro mo rin pag pista kagabi, ang nobyo din natulog sa balay guro nila kay nagahan. Oo, nagahan kaya hasta sa agada ng ang Binayle? Sonata kag disco binayle di sa evacuation center. Galalain. Sa Sagwa may laybayin pa gayud. Galalain guro ang nanay Galalain na nanay kag ang tatay Guro ang nanay guro sa gasiling guro nga baw kung man na matabo guro tani way kulang kigyan bata kung gin pa si palahaw nano da. Gani man tapos ang tatay sini wala man da pa natabuan kaya tuman ga obra sa San Carlos. Kagining nanay nagpuli man lang di mamista ka mabisita sa iyang anak ka mag-process ang birth certificate bla. Di lagi istorya ang nanay sinaw? Sa Baes. Sa Baes ano itong ginubrahan niya gagobrat sa Baes? Ambot kung wala man ginsay-say kung gaano to sa kaya nagbulag na ni sila sang papaya mo. Ako na mo nang mag-asawa bulagay. Nagbulagay. Oo, tapos ang papa dito ay gobra sa San Carlos. San Carlos. Ang nanay sa Baes. Sa Baes. Oo. Kapuli na yung nanay magbisita lang. Oo, nagbisita kag nag-process actually sang iya sining birth certificate nga
preparahon bala para sa opening sang klase bala. Tapos mo pa natabo na, Mo pa giga niya pa natabo. sang kagabi bata, ya pagkaga sa puwan na lang, gagabitay na. Gabitay, Sus. gabit ang isa ka sako. Sus, grabe. O ari aksyon Eric ang pahayag ni Police Master Sergeant John Candelario sa aton sini nga interview. Ang sitwasyon, ano ang rason? Wala. Ang rason sinister kay nang kalawit lang istorya kaya nga iloy sini nagkato kagapon diri. Kaya nagbulaga sini nga kamay kagamuloy. Okay. Nagkato diri kagapon ang iya nga iloy kay nagsakay sila silang bahay sa iya nga bata nga i-arrange mo lang ang birth certificate kay kinakaroon sa iya sa eskulahan. Oo. Pinagkato di kagapon mga alas 3. Naugdan naman sila dito sa unit. Tapos pag-abot ko dito sa sunod sa Iloy wala kayo na interview na akong sir. Nang pag-abot ko dito, sakto mo lang kung sa nag-gidis na nag-imos, kaya nagbulong naman din sa nagtraba kay pista dito may mga obligasyon di ko sila sa dito sa munisipyo. Pagbalik sunod sa Iloy, na wala sa kabalo ko sa oras sa pulis sa Ilabalay. Siparka na nagamba lang Iloy nga inang katuon niya naman niya na kay ma-prepare sila kamatatlo di sa kalakaba kay kastarang niya mapili sa birth certificate di sa LCR. Nakakita sa kay why na siya nagtulong actually ang Sir Nelson. Why siya natulugan sila sa iyang anak kay pala na sa iyang may multi-securitydan sila. Dito siya sa natulog ng Iloy sa utod sa bilang antis ng biktima na ton. Pagkato yan dito sa aga mga kasais, nakita itong laki dito sa sulod sa balay siyang may sinang biktima. Huwag man siya nagsapak, nagtatrato siya sa mga pag-namukot sa antis ng biktima kung sino ay nangalaki. Sige sabat siya sa mga pakaisa siya ng biktima sa mga kabataan na uyap, kung iyamin ko. Boyfriend. Boyfriend. Yung balat niya kaya para makatanin ko. Pagbalik niya, wala na to ang laki, ang iya na bata, ang iya nakita ng biktima, sunod sa patay. Dito na nag-istoryahan sila. Siyempre ang inang biktima natin kay siyempre broken family. Bago nakapuli ang Iloyda tungod nga kasi kaso ba ang pagtitis para sa eskulahan. Medyo hindi ko rin sila nag-intindihan ay na istoryahan sa Iloy na katuan to ang pinikanan sa katong laki ba? Yung boyfriend niya. Boyfriend niya. Kaya para istoryahon nga ang iyang bata sa balay ng bayi. At inang nalisay sa Nelson. Ang ito wala na kasubang ang Iloy kay simple nag-alisay na sila nag-singgit ang bata ka. Tapos ang plagan sunod sang Iloy kaya panaysayon na hambang hindi rin ako makita kay mapakamatay na ko. May manusundan ang tiya niya kag may isang Iloy niya kaya niya tiya medyo daw nagubag rong tiyan sir.
Sang mga ko, pinagtagan tong bata when nasundan. Actually, sir, ang nakadiscover na isang itabong yung tiyo sa layo, sir, ang natabuan. Alin sa ilang balay. Oo. Pero Layo. pagdalagan niya, sir, alin dito sila balay ang iyang gina-alleged nga boyfriend. Ato lang niya dito. Wala na, sir. Wala na sa isa-isang kaya nga Iloy. Kay pag-abot niya, kaduhan niya nga balik. Wala naman ang iyang alleged nga boyfriend. Mm-hmm. Okay. So, wala man. So, meaning, ang nag-away, ang victim, kagang iyang nanay. Oo, sir. So, ginistoryahan ang... So, amo to aksyon, Eric, ang Oo. kabahin sa aton sining interview sa katapos ang kapulisan. Amo to nag-trigger kaya ito nga nagsulod sa pinsar sang bata nga maghikog kung sa dili nga baisa sila yung nanay Oo, mo Kaya ang gani. gusto ko ito sang nanay, gali nga ano, patawag ang nanay sang lalaki to. Oo, kay tinatingala man ang nanay mo, kaya ang nanay na mangkot magani sa kaingod nga sino tong lalaki nga upo sa akong bata nga ara sa may balay man. Oo. Silinga ti patawag na bing nanay sina o ang pamilya sina nga ara da saya. Oo. Ikasadya na. Ano mo na gani no. Galing ka, wala man ginman yung sa nanay. Ito kaya ba siguro sa nanay, laglahag mo na ito nga mahiko kag hindi sa makita. Bla to? Mo gani. Sino magpati sa itong... Nagpuli lang galing nanay dira itong nga ikuto ng birth certificate sa bata kaya ipa-enroll itane mo na. Doon mo na. Oo, okay. Ti plano gani nila nga karon tani nga adlaw mag-asikaso dire. Makadtos ka lang traba para sa kasuhon. Traba sa lokal. Pila ito sa bata kanina? Ha? Pila ito sa bata na? 16. Manog, kuwan na ano? Manog third year? 16. Manog grade 10. Grade 10? Oh. Ahay. Gani. Galalaing ko ng nanay eh. Kay biktima man isang broken family galing bata niya naghikog. Mo gani. Matcha ko guro amo man ni gali guro glalisa rin nato guro nagbulaga sila. Wala man ta kabalo ko ng background sa pagbulaga. Pero matcha kong ginarinan sila tanan guro pati parte man sa bahay bla na no. Mo gani man kag pamangkot gani isang pulis ko na interview ang iya tong alleged boyfriend bla. Hindi wala labos yung boyfriend niya kung nakapamangkot ng pulis kung anong rason nga nagbulaga sila sa banay ni basi parte man sa bahay bla na no. Wala ta Kaya kung parte sa bahay, ti basi kung gin classic sample level tatay ito nga ti amo man na matabo sa imo basi bla kada bulaga mga mo amo na bla. Mo gani Na, man. di ba ti bala ko ti kitang ginikanan niya sila man ang gusto nga sa pangigayaron sang bata nga mo na di pa ta gusto ya magbulo boyfriend kag magbulo girlfriend na mo di ba? Oo, ang mga abyan actually gani nga kaupod pagkagabi na kibot na lang nagkuha na sa social Sus. media nga wala na siya. Grabe no. Oo. Tama na Kita nga mo na kung pangidaron ba? sa bagay hindi pinabasor sang bata ng nanay. Kiti ginatipin sa mo na sa nanay ng bata kati sa kahubin niya. Tapos ti plano pang nanay nga ipa-enroll sa sininga pagbukas ng klase. Ti tapos amo pa na nabtang sang nanay sa balay to sang tatay gid ya. Na may ginaupor man nga laki ka dito man nagtulog-tulog ang nobyo ito. Okay, Dito pag naginit ulo ko sa nanay naano ka man imo nga wala pa taga na mahawasan sa problema ni tatay mo tapos ikaw naman niya nagdugang sa problema ta. Siguro amo na no? Posible siguro action Eric hindi Oo. na guro magwanta. Oo. Siguro may- nakabuhi maguro sa mga sakit-sakit tinaga to sa bata kay ang bata ti hindi makabati bagting guro ti para siya guro palamatinan lain niya kag ang interpretasyon guro hindi man nami mabatian sa aling kay nanay ta mo to nag-trigger guro tanan eh. Oy, ga lokdo pa problema kay Sus, ti grabe. may ang sa base sa iya sini nga ma-conversation sa iya abyan kaga pila ka ma-text message siya nga daw may problema na sa daan before nga daan mo. Ti amo to nadugangan pagid sang Iloy at amo na ang nagwa kaga mo nang resulta kay na ti condolence lang. Gani kadlaw tayo pero duga sakit pa ng buot kag duga pinat dughan tani nga mo na bla matabo sa kabataan to no I mean Mugani. sa lugar bla sang natabuan na sang nanay na kasato man matabo sa sakit na kayo ya. Oo,
Puti, imagine mo, mag 16-year-old pa, tawig Sus, pa. grabe, oh. Dako pa sang panahon nga ano mo. Di kita ginikanan niya, pero why man tayo kakulang, pero may advice kabataan ta nga, okay na magnubyo-nubyo ka mo, magnubya ka mo, pero tapuson tayo pagtuon nyo, sigihan yung inyong nga pag-eskwela. Muna bla kay mo na permirasyon ta permi sa ila sa kabataan ta. Tapos sa eskwela nyo kaya mo man niya ang manggad nga mabili namon sa uli ko wala kami ni papa ni mama mo ta mo na bla. No, kag ti worst come to worst, sugid lang ang problema bla kundi sugid sa ginikanan sa mga tiyo, mga tiya para nga Dali ka siguro wa mata kabalo basi may pagkarito ba dam ni gurong bata ni. Nang wala ta mabalang kung anong background ya. Sige lang ngati amo no kaya mo na tabo na pero galing kiti the part sa nanay ko kailaing nanay maka mo na yang mapulit na sa para may kota ng birth certificate sa bata para may eskwela naman balik luwat. Kaya na upod ya pa kagapon mo, upod ya pa kadto sa police station. Papulig pa to sa police para kung paano magkuha sa birth certificate. Amo man nang katapos lang ang top danay sa bata yang bay. Mo na action ni Rica. Ang lesson learned nga balita karon nga gabi. Ang lesson learned sa aton nga kita nga ginikanan medyo kontrolon ta man ang aton nga kuan kagulingon Hindi na taguro magaboy kay sa mga masakit kinaga sa aton kabataan kundi medyo gamay lang nga painchindi painchindi unta sa sang itsakto nga muna ngati why tamang kamo ginadingutan nga magnubyo-nubya ay importante eskwela kita na ito man guro ano kaling kati guro ginikanan nga nagapamati amo na balo ko sa mga pagidarong gusto sa may mga bata kung may mga bata ko sa kato hindi ka palawig Korea bla nila Black Sonelson nga makigan mo masilis nga bawo si nanay ko muni muna porte ang ginasawa ang ginaakig ni nanay mo simo para sa kayuhan mo na kay wala masang ginikanan nga gusto maglain ang ila kabataan di ba? Correct na kay ti experience wise una gid yang ginikanan nang. Oo. So te mo na. Ang balita madulo naton karon nga gabi para Duwagin ka patay ang report mo ba? Amo gani. Grabe. So gikan diri sa Banwasang Calatrava, ka-aksyon nyo Nelson Pateño na sa balita no sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio. Subo mga balita na aksyon sudo ka patay ba pero ni nga uli nga napatay niya nga bata ka 60 years old no. Naghikog. Babae, ingkigal ni nanaya, kinabtan ni nanaya sa balay sang banaya. Nga may ginaupod ka dito ng turo ng nobyo tiyaga pa sa banwa kiniga ng bata ya yung bata guro hindi man mamati may pagkaritubada masiguro na ng sitwasyon ginambala nanay guro nagbaisay sila ati resulta kabit sa puno sang kahoy ang bata yung 60-year-old nasa puwan patay so lesson learned mo na sa ito nga maginikanan Dito lang gid ko siguro magpadala sa aton sobra nga emosyon bla. Video kung si Aksyon Ricar saga pa. Kinalan may self-control ka bla. Although nga hindi man na mayo, pero tiyan mo na siling ko bla. Ang usang sobra ta ko sa baba ko sa mga bota sa bata ta ko sa iti ato niya okay lang na. Pero sa palamatinaan sa kabataan ta. Kasi lain na bla interpretasyon bla. Muna. O medyo gamay lang nga pag hanunot the way lang kilala mag-advise ka, medyo mayo lang. Hindi man siya masakitan, no? Alis sa report na aksyon ng Sir Pateño, sa luwag na report na aksyon na Roger Agutib. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Radyo. Aksyon. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Aksyon Roger Agutib sa report, Jermaine Gabi. Yes, aksyon Eric, may gabi sa ito mga aksyon. Sa karon aksyon Eric, kay gabi, wala gimagato pa ang ulan, pero kaina naman sa hapon, pero di naman ay pagbubuos ang ulan, daw gatultol gid ang ulan kada hapon aksyon Eric. Subong mabasa gyapon ang mga karsada dire sa norte gaban sa probinsya. Kag sa gyapon nagarimay kita magalong-along gid ang mga motorista kay budlay kasama kon maka-angko na aksyon Eric sang mga pagka-aksidente. Now, sa pinalagon ka mga balita, matulutaw man ang siyudad sa Caris, luwasabi sa preparasyon aksyon Eric kay buwas magasugod na
umpisa ang mga aktibidad sa sining ika-55 katuig nga nanging syudad ang Cadiz kag umpisa buwas ang mga aktibidad na binigid ang Tourism Trade Fair nga pagatigayon diri sa isa ka mall sa may dalan sa Villena. So isa sa mga opening buwas man ang pagpatigayon sa flag racing mula sa mga taksi-taksi ka mga barangay diri sa may Cadiz, crossing Cadiz, may arandan 22 na ka mga flagpole nga ina siya hudyat sa umpisa na sa Charter Day sa siyudad sa Cadiz. Ang ginabulubantayan, timuning mga motocross kay sumugman ang Battle of the Band sa Pizza 2 sa Pizza 3 ang championship sa interbarangay nga basketball at pertiman ka sadya ka malapuyot ng pangalay at sunerek. Muna, bilang ka mga ang importante natin ang Thanksgiving was sa July 40 sa diin na muna ginang adlaw nga magapatigayon siyang celebration gid siyang Charter Day diriya sa may siyudad sa Cadiz Action Erect. So, kainan, interview na to si Police Lieutenant Colonel Jadispi. So, siya, plansado naman kung kabahin sa seguridad. Kaya ilang malang diri nga lantaw nga daw crucial sa pagbantay ni Battle of the Band sa adlaw sang Domingo. Kay iningiraan, bisa wala to sa street party. Ginanaw sila ni Mayor sa mga Bading Escalante. Wala sa street party matabo, pero kung may Battle of the Band kag may mga napulo kag ito ka mga banda mga tukar sige na lang tao kasi magutok yapon ng tao kasi uhaw na gala subong sa mga mga inojaka kag luwas pa alert level 1 ang siyudad sa Cadiz full capacity ang mga establishmento kasi subong man ang mga kaiwatan na binigit sa outdoor kaangay sini kabahin pangaraan sang Charter Day celebration. Tao, bilang ka mga balita, i-check nato na mga tawhay man ang mga siyudad sa Sagay, ang siyudad sa Escalante, nag-chat kita to sa aton man nga sa ila sining hotline, pero wala pa makahatag sa aton siya wala pa ka-text back sa aton na sunerik, so lantar na matawhay man. Ang pila lamang direct ka mga importante nga mazalo nato nga balita, kay nagapanawagan karon ang kapulisan bala sa mga gusto magpa-lisensya sa ilas ni armas kay may ara nga LTAP Caravan pagkatapos sinesunerek sang Charter Day celebration sa pizza 5 pagka pizza 6 pizza 7 may ara nga ining license to own and possess firearms wala nga LTAP ni kag registration sa mga firearms kaya agdagin ni Police Lieutenant Heljan Dispi, Lieutenant Colonel Heljan Dispi bisan pa ang yara sa mga kaiping banwa kag siyudad nga gusto magpa-lisensya sa ilas ng armas mag-renew. Now, priority sa iya ni mga na-surrender na nga mga armas sa kapulisan kay gen safekeeping tungod man nga expire ang mga resto kag napaidalom ini o kung bilong ini sa mga tawag sini nga ni lost firearms. Siya rin payag ni Police Lieutenant Colonel Heljan Dispi may kagtaran sa sini. You know, ang LTAP Caravan this coming July 7, hindi man tabi kahatag sang schedule nga kami ang ma-fix nga supposed to be tani ang schedule sang LTAP Caravan ginto nila namon sa 1 and 2 or 30 June 30 or July 1. Kaso lang may problema man ng conflict ang schedule sang makandak sang Euro ag sang drug test. So that's why nga 6-7 ang ilan nahatag mo lang inang ilang free nga time agud makahatag man dirang schedule nga sa pagatigayonon nga LTAP Caravan. So ano na ang mga unlicensed, mga nakadeposit ang ilang firearms diri sa police station, dyan ka na nila nga maka-renew kag makakuha sang drug test, neuro. That's why gani ginanon naton nag-initiate man kita sang aton nga paagi agud mas matawhay kag mahapos man sa mga tao nga mag-renew sang ila mga unregistered or expired license nga firearms. No? So, payag ni Police Lieutenant Colonel Heljan Dispi may kantalan sa sining pinaka-importante man nga mga ipatigayon sa Cadiz City PNP
sabay sa pagbulig sini mga firearm holder o mga gun holder diri sa bahin sa siyudad sa Cadiz kay sa kaiping nga mga banwang siyudad sa norte nga sa probinsya agod nga mabuligan sila nga mas mapos para sila kung magpa-lisensya o mag-renew sila sini nga license sa ila sini nga firearms sa kagini pagiwaton diri sa may Cadiz Arena duwa kadlaw action erek nga pagapatigayonon. Ginatabyaw talaga si Major Nelson de la Cruz ang amon sa una nga City Fire Marshal sa siyudad sa Cadiz, na siyudad sa Bacolod. Nga pamati sa ato si Fiscal Benjamin Maido kag si Maulinia Maido. Mo na si Cap Madrid Diaz kag Mr. Jonathan Diaz, Toto Jewel kay De Bazangco, nagapamati man sa ato da si Migo no may manggubat. Mayong gabi gid siya. Diri siyudad sa Cadiz man Toto Joel kag Migo Naldo Migolando Bacruyas Power Dream nga nagapaurok-urok man sa Action Night Patrol. Direktan diri sa may siyudad sa Cadiz sa ato pagdulong sa mga balita para sa Action Night Patrol. Ini sa Action Roger Gunting nag-report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol! Salamat gid Aksyon Roger Gote reporting live gikan sa area sang Cadiz Escalante ka siyudad sang Sagay. May gabi dala kay Mr. and Mrs. John Berastor and family. Sa kay Maria Eden Magwad Kadigal nagapaurok-urok man no. Naman si Toto Babit Tabungkay. No Toto Babit Tabungkay dira may gabi gid kag kay Henry Palma nagapaurok-urok man. Balos ka report gikan sa 5th District o kay Action BJ Apasible. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol! Field Reports! Action BJ, may gabi please come in. Aksyon na rin ginpabugal ni Police Captain Daryl Nigos, hepe sa nakasilya na PNP, ang mga hinimuan nila sa nakaligad ng mga tinuig sa ilalom sa administrasyon ni former President Rodrigo Duterte. Suno kay Nigos, Aksyon Eric, tigayon nilang napunggan o kung napahagan-hagan ang pagduging sang pilag ka mga illegal nga aktibidad, takip na ining illegal nga droga. Din palayagman sang hepe nga wala sang drug laboratory o konplantasyon sang marijuana sa banwa sang Nakasfiliana. Suno sa hepe dako ang nabulig sa pag-ooperar sa mga drug surrenderies, rason nga nadekarar nila nga drug cleared ang mga barangay. Ginpahayag man sini nga nangin epektibo ang kampanya kontra illegal nga droga, bangod tigayon nila nga napanubo ang crime rate tuga sa paggamit ng illegal nga droga. Dugang paninigos sa 244 ka mga drug surrenderies mayara na lamang sang 47 nga nabilin nga sa karon ongoing pa ang pag-process sa ila. Kagin pa siguro man niya nga ang ining 47 nga ni nga nabilin ang wala na nag-engage sa illegal activity kag padayon nila ang ginamonitor. Ginpahayag maninigos nga mayara sa mga programang ginahimo ang kapulisan sa mga drug surrenderies lakip na ang paghatag sang livelihood program. Aksyon Eric pamatian ta ang dugang nga pahayag ni Police Captain Daryl Nigos. I would like to appeal to the community. We cannot consider it yet success unless that the community itself, the surrender itself, will be the one to declare that they are free from drugs. And of course, we can validate it upon the result of crime statistics kung wala na po talagang krimen na ang punat-tulo ay droga din, sir. And to the community also, we would like to ask for your help and monitor for those people who are not from Nakasfiliana to monitor. Tulungan niyo po kami mag-monitor, mag-validate sa kanila, and give us the immediate information for us to monitor them and check the movement or whereabouts of every individual. Nabatian ang hepe sa Nakasfiliana, PNP. So far, ang muning madulong nga balita para sa pagpangalagad sang Action Night Patrol. So far, wala man sa naragpuan nga mga hitabo kung talalupang doon nga mga balita nga nagluntad riya sa may bahin sang 5th Distrito sa aton sa nga probinsya. Report nagikan sa Banwa sa Nakasfiliana, ini si Action VJ Apasible, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo!
Night Patrol. Salamat kinaksyon BJ Apasible, may kabidira sa pamilya Banihit, Nandes sa Kautibar, sang Baybay Panokoy, kag pamilya Pulidario sa Purok Bantod, Tanan Barangay Panokoy, Sinisyudad sa Bacolod. Ang parami ulit kay Roger Nini Bolontati. May kabidira sa Barangay 21, kabinagid kay Philip Rayman Banyas. Kay Francisco Muñoz. Kaporok-urok nila si Francisco Muñoz. Dara sa may Pier Uno sa Cebu. Bao kalayo. Robbie Argente de la Luna. Tamiyaw lang si Bonbon, Janjan, Karin, kag si Kayla. Sa Norhe, Barangay Rizal, Silay City. May kabidira kay Rolando Jr. Tusalim, kapaurok-urok gid, no? Sa Sikihor, ara si Mananambal sa Sikihor. From Sikihor. Ay, puwerte. Buwas, July 1, 69th birthday ko. Ay, dali ka. Happy birthday in advance para Buwas. Kay Manang Lilia Taton. Para sa subong ko sa Palawan. Wow, mayong pulo Palawan mo da, ha? Advance happy birthday kay Manang Lilia Taton, alin kay Manong Ramon Taton, Maninoy Rimo, kay Maninay Clarita Tampipi. Alin kay Toto Clark Tampipi, sang Garden Vista Division Barangay Tangob. Kay Kuya Carl Macuring Jr., happy listening kag condolence kid, no? Francine Natalia Bautista, nagabidira kay sa Bautista Monteras Mimis family sa Barangay Maaw. Happy Thursday morning, Action Eric, Monitor Live, Orok-Orok, Go Eat Breakfast. Tamiya ko lang sister ko, si Mrs. Alvarez, Nits Mercado Herrera, sa all my uncle, dira sa Cebu, kag sa General Santos. From Rochester, Minnesota, USA, si Madam Star, kag Doc Matt Mayo. Eli Astorias. May kabidira kay Manong Eli Astorias sa Barangay Mandalagan nga paurok-urok. Si Berly Anuales. Amo man si Himila Magalona Borniso, pamilya Borniso kag Magalona dira sa Kabog nga paurok-urok. Magabalik ang Yusef Patatunan when we come back. Balik ang report ni Axon Zel Minardo. Pagkatapos lang sa ito importante nga mga pahibalo. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Enero 23, 1899, ang adlaw nga gin-inagurahan si Emilio Aguinaldo bilang pinakauna nga presidente sang Pilipinas. Sa amuman nga adlaw, formal nga gintukod ang pinakauna nga Republika sang Pilipinas. Ang bayan kong Pilipinas, lupain ng ginto't bulaklak,
with the full attributes of a state, 3 branches of government, a constitution, and territory under the authority of a government with an army. 123 katuig ang nakalikan, magapanumpa ang ika-17 nga presidente sang Republika sang Pilipinas. Ladies and gentlemen of the 18th Congress, Ferdinand Romualdez Marcos Jr., the duly elected President of the Republic of the Philippines. Si President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Isa ka maragtason nga tion sa Pilipinas sa paghatag sa ikaduhang nga kahigayunan para sa pamilya Marcos nga makabalik sa Malacañang matapos ang kontrobersyal nga pagpangalagad sang amay nga si Anay Presidente Ferdinand Marcos Sr. nga amo ang nagdeklarar sang martial law sa 1972. Emilio Aguinaldo, Manuel Quezon, Jose P. Laurel, Sergio Osmeña, Manuel Rojas, Elpidio Quirino, Ramon Magsaysay, Carlos P. Garcia, Diosdado Macapagal, Ferdinand Marcos Sr., Corazon Aquino, Fidel Ramos, Joseph Estrada, Gloria Macapagal Arroyo, Benigno Aquino III, Rodrigo Duterte, kag subong magapanumpa ang ika-17 nga presidente sang Republika sang Pilipinas, Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Bantayan ang kabugusan nga sitwasyon sa inaugurasyon na dari lang sa Aksyon Radyo Bacolod. Balita Espesyal! Good morning! Edition boy, sa mga aton balita espesyal, mga weird nga mga layi around the universe. Correct. Okay. Ang una, Direction Boy. Layi, sa Canada. Ang Canadian Radio, Action Boy, dapat mag-play sang kanta sa mga Canadian artists 35% sa ila oras. Especially during 6 a.m. and 6 p.m. Monday to Friday na. Okay. So, but silingon, makabati ka mga 20 minutes artist, mga 20 minutes nga kanta ni Nickel Black, Alanis Morissette, Celine Dion, Michael Bublé, kag Justin Bieber. Kaya sila na ang mga Canadian artist na sila. Actually, diri sa atin, may mamanta na. May ang para sa mga FM station naton. Required na sila, OPM. Ang required na sila nga may certain percentage time slot. Kaya dapat i-play nila ang OPM. Yes. Tiyan mo man ito sa Canada. Okay. Ang next Action Boy. Maana ka. Sino nga ito? Si Bublé bla? Michael Bublé. Ano nga ng mga music man? Lipat ko. Lipat ko. May... Basta ka madansi. And until I look at you, I don't pretend. Basta doon ka mga masaut-saut, tanay yung mga music. And in this crazy love. Dancing Queen ni Yaya. Ha? Sabat. Crazy time, it's you. You make me sing. Kay Michael Bublé na. Michael Bublé. Gusto mo gin Justin Bieber? Me,
plus you. I'ma tell you one time. Gusto mo Milda Papen? Lunes. Kani, dyan lang to. Kani, dyan lang to po. Ang kanay dyan. Abi ko na. Uy, sino to? Ay, kumanda mo daw kay Milda Papen. Lunes. Nang tayo. Celine Dion, nanay, dali ah. Celine Dion. And wherever. Sakto, sway gali kay Michael Bublé. Sway. Nabatian ko man na. Si Eric Tenerife na nag- Perfect. Basta mas ko sa sultan lang. Tan. Na, iyan na mga kanta. Sway gali ton, sakto. Ang next section, boy, illegal nga mahubsan ka gasolina sa Germany. Ate, mga muna daw, kapila ko tayo mga preso eh. Kon, hindi ang imo nga Dala nga salakyan. Nga salakyan German made. Autobahn. Autobahn, no. Yes. Yan na sa German made na nga mga salakyan. Oo, na. Tapos, Illegal? Kaya ang... Kung rin na di ka kasuguan, kapila ko mga preso eh. Come on. You could face a big fine, Connection Boy, if you run out of gas. Kagambaldi, and don't even think of walking to a gas station. You'll get another fine. Ay, gali? Oo, kay delikado. Kung unsafe maglakat sa dalan, gidasig ang mga speed bike. Ang ila din nga point is, ga-drive ka autoban, tapos do si sino kada magpadlagan, mahuubsan ka gasolina. Wrong. So, illegal ko na. So, kung mawatan, hindi ka pwede ka bakal gali ang butas galon? Galunan? Illegal. Di ano na lang na paglagan sa slakyan mo ko ron? Ti, amo na gani, keep your eyes on your gas gauge, kuno gani. Te, abay mo tantan, huwag gidyan, nalipat ka gidon, whatever, na nauwadaan kaya gasolina. Ti, bayad kaya sang fine eh. Te, dasun, ti, mapaputughong kaya. Bayad ka man liwat sang fine. Ti, hindi ka katugho, hindi ka to ka illegal to magtugho, magkuhan ka, maglakat ka bitbit ka gasolina. Ay, gani, bayad ka fine. Ha? Dubli-dubli ang fine nga ibayran mo. Tulod mo totoo eh. Ati, extra fine. Galing ko rin tulod mo. Hindi mo na pwede tulod ang mga automatic mo. Oh, yes. Kabudlay. Kabudlay, mas German. Hindi lang ko tayo German. Hindi nakasang autobahn. Laban ko to sa multa, permi. True, ako man. Ako man action boy. Kasabad, no? Ang next action boy, it's illegal to hike naked in Switzerland. Andrea, di sa ato niya legal? Sa atong grupo si pwede. Mas ka ng upper lang ng action boy. Abi ko, hindi naked in super naked. Ariyo, kay may... Inang butan, may wala ka top. Oo, di ba? Kakiginot. Ato ba na pagsaka ta sa yubo? Dito pwede mo. Dito pwede mo. So, sa Switzerland, nakop na ko to. Nakop ka na. Nagbayad ka na $100. Sus. Te? Atong inuba ko akon nga t-shirt kay ang lakatapat yung oras mo. Oo, tapos natabuhay na dara sagang wag ang tuhod. Hiking ito yata rin siya, boy. So, hindi gali pwede. Hindi pwede. Sa Switzerland, dakop na ko. Yes, dakop ka na. Nagbayad ka na $100. Ang namin nga naked, gali bisan ang top lang. Top. Ari siya gani, ang $100 ni bare bottom walk lang ni. Ha? Bare bottom lang siya. Okay. Diba? Anong bare bottom mo? Bare bottom. Bare, iya nga bottom. Ganun kinuting explanation mo, pero di Hindi aki sa akon, maludatag. Bear, wala. Siya sa iya nga pang dalom. May sa Dargo? Dargo guro or short eh. Amo na nakabutang bare bottom. Ang next action boy. Hindi kaya pa ko, bare siya po. Kaya sa akon, yung wala na yung yeah, bare bottom. Anong bare bottom man? Bare ba lang yung bottom? Very clear explanation. Kay for me, na naintindihan ko wala. I forgot. Ako actually kaintindi ko. Ginapa-clear ko lang sa imo para maintindihan sang hindi way kaintindi. Ang explanation mo, perti kathag. Mami Ems! Perting anak mo mag-explain. Tap na ani. Tap na ani sa omas. Tabo ni siya. Bare bottom. Anong bare bottom? Bare ba lang yung bottom? Yung butangan lang wala ang iya. Clear. Ang next section, boy, illegal galing nga pakano ng mga pigeons sa Venice, Italy. Ang pigeon? Dira bala sa St. Mark's Square bala. Iba mo na mga pigeons na. Illegal pakanon? Illegal galing pakano, action boy. Hindi sa pwede mabuburan? Hindi pwede. 2008 lang na ginano. Okay. Kaya diba Naman, ano rin siya? Tikay kabudlaya, kambalila, it is said, the clean up from the birds caused of citizen ka na. Correct. Kaya gati ka kanto, tapos lang ilang mga pupo, dati ka linap pa lang. If you caught feeding the pigeons, connection boy, ang imo sining fine is 700 pounds. Grabe ba, kamal-mahal ba? Multiply mo pa na sa mga something like 60 plus or 70 plus. Do the math. Ang next section boy, ang next naton, ano tanan ni gali-ligad?
Pero usually ito lang. Don't wear Winnie the Pooh t-shirts kuno sa Poland. Sa Poland. Sige. Yes, di ba mo nahambal ta? Bana to kuno si Winnie the Pooh sa Poland. Adlaw ang mapaambit mo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa atong paglagad last kag final stretch sa ato sininga palatuntunan. Balikan ang ato sininga Patrol 2 Crosswind Patrol. Final report sa ato sininga Patrol with aksyon na Zel Minardo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action! Night Patrol Field Reports! Action sir, sa balikan report, please come back. Action Eric, again pahayag ni Chief Inspector Rufino Y. Ataniedo sa Bureau of Fire Protection sa siyudad sa San Carlos City nga gin-assess sa katapos sa BFP o kada sa rescuer ang biktima nga wala na sang pulso kag wala nagaginhawa pagkatapos ini ang nakuryente kag nahulog mga 5 ka metro ang distansya halin sa atop apang nagpatigayon sang chest compression ang BFP kag gintinguhaan nga ma-revive at kag ginidorso sa local DRM para dalon sa ospital para sa nagakaigo nga pagbulong. Ginkilala ang biktima kay Crisanto Caballero, 45 anyos, ng Ilagan Street, Barangay 6, San Carlos City, Negros Occidental. Suno kay Taniedo, ginhired ang biktima sang amo sini agad mag-repair sini sang balay apang wala sina talupangdan nga may open wire ang parte sang ginakayo nga guba nga parte sang balay. Dugang ni Taniedo, gabukal pa ang laway sinisang biktima sang ini ang gindala sa ospital kag gindeklarar sang attending physician nga dead on arrival. Sa karon ginahibalo pa sang BFP San Carlos ang dugang nga detalye kag oras sang nagtiliwan ang biktima. Ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sang Santa Claus Herbal Capsule puno. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod. Si Aksyon Zil Minardo, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Good night, ka. Salamat Patrol 2. There you have it. Kabuusan ka pagpalagan sa Aksyon at Patrol program sa Webes edisyon. Balik inibuas, Biyernes. Ato sa lima patrol unit reporter sa aksyon nga palagan karong hapon aksyon ako nga ng gabi aksyon na Roger Gutib, BG Epasible, Nelson Pateño, aksyon Zel Minardo, back to back sa ato piloto aksyon Nino Bugina. News Center aksyon Dale Salazar, technical partner Studio A, broadcast engineer Oliver Pason, back up Security Guard Turog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner, with IT experts Sir Erwin Dutilios. Transmitter Control Tower sa Barangay Talok Sudad sang Bago. Broadcast Engineer Bernie Vilacana sang Batang Suay. Sa ngalan sa mga Station Manager Action na Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, Chief Engineer Noel Piñalan, ang iwalagat ako naman Action at Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, nagasaling adios amigos. Hasta la vista. Ayaw magkalipat at is magtulog, magpangamuyo sa inyo nga pagpangamuyo. Dala kami, dala ako. Dala ang bilong nga kwerpo sang Action Radio Bacolod. God bless the Philippines. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night. Bye-bye. Good night.